Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Hunyo 21 tuig 2022. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag Action Dale Salazar para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Problema sang 59 kaging kakas nga basiwa employees nakalabot na kay Mayor-elect Benitez. 60 pesos nga plug down rate desbentaha sa pila ka taxi driver. Sa balita national, mga barangay ginapangabay nga maghimos ang registration system para sa mga kabulig sa balay. Pagpaayos ang sugar production ginaduso tungod sa nagasaka nga presyo sang kalamay. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kon non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kon sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol,
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod. Nasa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 11 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Gintalakay ni Bacolod Mayor-elect Albi Benitez ang mga concern kag problema sa Bacolod City Water District kon Basiwa ang ginpabutyag sang 59 ka mga empleyado sang Basiwa Union. Sa Facebook post ni Benitez, ginpahayag gintalakay man kung paano mapaayo ang kalidad sang tubig kag paano mapadako ang supply sang tubig sa mga syudad sa Bacolod. Nagpasiguro sa Benitez nga antes sining nga magpungko sa posisyon, iya iga-review ang existing nga kontrata sang Basiwa kag Prime Water. Samtang nag-surprise visit man si Benitez sa AVM Bernardo Slaughterhouse sa may barangay Handumanan, kagin abi-abi siya sang supervisor nga si George Presquito. Ginumpisa na sa Benitez Administration ang preparasyon para sa Mascara Festival 2022. Ginpayo ni Councilor-elect Jason Villarosa, kaalyado ni Mayor-elect Albi Benitez, duwa ka semana nakaligad sang may preliminary meeting na nga ginpatigayon para sa kahiwatan. Suno kay Villarosa, subong nga Hunyo 21, nagsapol si Benitez, kaupod siya sa mga nagkalain-lain yung mga stakeholders. Ginpahayag naman sang konsihal nga ang mascara subong nga tuig ang may branding nga super mascara. Ilabi na nga 2 ka tuig wala nakasaulog sang kahiwatan bangod sa COVID-19 pandemic. Suno kay Villarosa, lauman sang pumuluyo ang mas madamo nga mga artista kag sikat nga banda sa Mascara Festival. Kangay sa mga ginahimo sang Team Asenso nga nag-organize sang pila ka mga kahiwatan subong nga tuig. Sa inisyal nga dato, si Attorney Pinky Mirano Ocampo ang magaserbe nga Festival Director. So we are also hoping ang Pumuluyo will go with maupod sa aton nga pag ginasagit nga super mascara kay kabalugit ta nga hidlaw gilang tanan sa mascara. Ang kabahin sang pagpahayag ni Councilor-elect Jason Villarosa. Sa iban nga balita lokal, ginpahayag sa taxi driver nga si PJ nga hindi sila pabor sa ginaduso sa pila ka mga grupo nga imuon nga 60 pesos ang plug down rate sa mga taxi. Ginpahayag sini nga posible wala na gid sang pasahero nga magsakay sa ila. Ginpahayag sa taxi driver nga bangod sa COVID-19 pandemic kag padayon nga pagsaka sa presyo sang mga balaklon. Yara na lamang nga sa pulo ka mga pasahero ang ilang makuha sila nga pagbiyahe umpisa alas 6 ng aga tubtob alas 10 sang gabi. Ginpahayag man sang taxi driver nga kung kaysa ila pang napangitang pangbayad sa ila boundary ng 1,000 ka pesos. Samtang yara lang sa 200 tubtob 300 pesos ang mapuli nga income ni PJ. Sa iba niya balita lokal, ginako ni Commodore Armand Balilo, ang spokesperson sang Philippine Coast Guard, nga sa karon hindi pa sila makatag sang augmentation o kung makadugang sang Coast Guard o kung Coast Guard personnel sa probinsya para magabantay sang seaports kag coastal area sa Negros Occidental bangod sa limitado nga sources. Suro kay Balilo, mas gin-istrikto na lamang ang security measure agud malikawan nga makasulod ang ilegal nga droga sa probinsya gikan sa iban nga rehiyon. Nagahulat man ang PCG sang koordinasyon gikan sa kapulisan kag Philippine Drug Enforcement Agency bangod ang nasambit nga mga ahensya ang mayana sang intelligence monitoring. Palayag pa ni Balilo, ilaman usisaon kag tun-an ang mga report sa pagpasulod sang ilegal nga droga sa Negros paagi sa mga seaports.
Sa dugang pa nga balita lokal, hindi mabatsyagan sang publiko ang pagpatuman sang ordinansa nga nag-regulate sang riding in tandem sa motorsiklo sa mga syudad sa Bacolod sa tion sang kagabihon. Ining pananawan ni Councilor Dino Ramos ang author sa mga ordinansa nga napasar sang 2017. Sa idalom sang City Ordinance, ginadilian ang riding in tandem sa motorsiklo umpisa alas 9 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon, pero mayara sang pila ka mga exemptions. Ginpahag ni Ramos nga sadto na patuman ang ini nga ordinansa pero madali lamang kag hindi lapnagon kon masiva rason nga hindi mabatsyagan sang tawo ang pagpatuman sini. Liwat yung ginpahag ni Ramos nga tinutuyo sang riding in tandem ordinance sang syudad nga malikawan nga mahimo ang krimen o kon makabulig man para masolusyonan ang krimen. Kung madumduman pila ka mga shooting incidents ang nagluntad sa mga syudad sa Bacolod subong nga bulan sang Hunyo nga kahimuan sang riding in tandem suspects. May mga implementation pero hindi massive implementation kapag kadali lang wala. Actually may mga nagkala-apprehend na sila during that time pero hindi wala mabatsyagan sa tao nga may ara na ordinansa nga muna. Nabatian si Bacolod Councilor Dindo Ramos. Handa ang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental nga magbulig agud masulbar ang sunod-sunod nga krimen nga pagpatay sa syudad sa Bacolod. Ini ang ginpahayag ni Governor Bong Lacson isa ka adlaw na kaligan sa sila magsapol may kang tanan sa mga problema. Sunod sa gobernador, ginpasiguro ni Negros Occidental Police Provincial Office Director Colonel Leo Pamitan nga handa magsuporta ang Provincial Office sa anuman nga plano sa Bacolod City Police Office para marisolbar ang mga krimen nga pagpatay. Ang sinapol ginapatawag ni Bacolod City incoming Mayor Albi Benitez upod man ang City Director sa BCPO nga si Colonel Joseph Thomas Martir kag sa record sa action Radyo Bacolod 7 ka mga persona ang nagkalamatay kag 4 ang pilason sa pagpanglutang sa syudad sa Bacolod subong nga bulan sang Hunyo. Basically, I think we manifested our concern and that what's important really is if there is an incident like that happened where somebody gets shot, if only the police can identify the suspects and actually make an arrest. It has to be that way. Ang kabahin sa pagpahayag sa Gobernador sa Negros Occidental, Governor Bong Lacson. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, las 6:17. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong.
Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tiok. Kagkaron sa detalye na sang mga balita national. Ginapangabay sang DILG ang mga barangay nga maghimo sang registration system para sa mga kabulig sa balay para maproteksyonan ang ila kinamatarong. Sa ginpagawa nga statement, subong nga daw ginpahayag sang DILG nga 3,359 labang sang 42,046 ka mga barangay nationwide ang mayara sang registration para sa mga kabulig. Ginpahayag ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga ila gidmanduan ang mga kapitan nga mangin proactive sa paghimo sang registration system para sa mga household helper bago din ang kritikal para masiguro man nga protektado sila sang layi. Suno sa DILG ang manubo nga turnout sang registration ang patimaan sa wala pagsunod sa provision sang Republic Act 10361 o kunang Domestic Workers Act o kun batas kasambahay. Nagapakita man sa datos nga Region 5 ang may pinakadamo nga numero sang barangay nga nagasunod sa layi. Sunod ang Region 6 kag Region 8. Inaluso sa karon ni Agriculture Secretary William Dar ang pagpaayo sa nga sugar production matapos nga ang presyo sang kalamay nagsaka na sang tubtub 90 pesos ang kada kilo sa pila ka merkado sa Pilipinas. Suno kay Dar, madamo sang kinahanglan himuon kag mas maayo nga maghimo sa panibag-o nga mga estratehiya ang sugar industry para mas mapaayo ang sugar productivity. Suportado man ni Dar ang desisyon sang Sugar Regulatory Administration o SRA nga mag-import sang 200,000 metric tons ng refined sugar para sa industrial users. Sa iban nga balita national, nagpasiguro ang DILG nga ilang mapunggan ang anuman nga tikang sang leftist group para gamuhon ang inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Sa ginpagawa nga statement, ginpahayag sang DILG nga ini nila pagtugutan ng CPP ila kalyadong kag front organization sa nga pakahuyan o kon i-discredit ang masunod nga administrasyon. Una nagwang claim sang anay kadres sang CPP, NPA, NDF nga may plano nga gamuhon sang communist terrorist group ang oath-taking ceremony ni Marcos Jr. sa Hunyo 30. Ginpahag ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya nga ila ginaseryoso ang ini nga mga intelligence report kag paghimuon ng tanan para manikawan ang pagpanggamo sa inaugurasyon. Ginpahayag sang DILG kag sang NTF-ELCAC nga na-finalize na sa mga departamento kag iban pa nga security agencies ang seguridad para sa inaugurasyon na kip na diri ang pagpahamtang sang masobra 6,000 ka mga police officers sa palibot sang National Museum sa masunod nga mga inadlaw. Liwat nga i-file ni Senator Grace Poe ang hagna nga nagamyenda sa Section 148 sang National Internal Revenue Code nga nagahatag sang automatic suspension sa excise tax sa regular nga gasolina, alidad premium gasoline kag diesel kung ang average price ang maglapaw sa $80 sa kada bariles para sa 3 ka bulan antes pa ang gintala nga pagpasaka.
Suno kay Senator Grace Poe, ang suspensyon sa fuel tax makapahagan-hagan sa epekto sa pagtaas sa presyo, ilabi na sa mga pigado nga Pinoy. Sa idalam sang Tax Reform for Acceleration and Inclusion of Contrain Law, ang excise tax sa regular kag unleaded premium gasoline ang yara sa 10 pesos sa kada litro. Samtang 6 pesos naman sa kada litro sang diesel, magluwas pa sa 12% nga value-added tax nga ginapatuman sa kada ginabaligya nga diesel kag gasolina. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time na 6:30. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Martes sa Hunyo 21, 2022. Sa liwat kaming inyong mga tagbalita. Action and Defensor Lisa. Tag-Action Day Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.